Ginaimbitar sang Archdiocese of Haro ang mga deboto kag tumuluong nga buylugan ang pagbisita sa Iloilo sa pilgrim image ni Our Lady of Guadalupe. Mag-abot ang replika ni Madre Peregrina de Guadalupe sa Our Lady of Guadalupe Parish sa Barangay Pulutan, Pototan, Iloilo, subong nga adlaw. Magalawig ang solemne nga pagbisita tubtob sa Miyerkules, Agosto 26. Sa interview sang Bombo Radio kay Seminarian Roddy Benjamin sang Archdiocese of Haro, iyagin pahayag nga gaygid sa Archdiocese nga isa ini sa makadtuan sang amo nga pilgrim image. Inibangod, pili lamang ang mga katedral kag parokya sa pungsod ang makadtuan sini, partikular na ang mga parokya nga dedikado sa Our Lady of Guadalupe. Suno kay Seminarian Benjamin, bisan nga replika lamang sang tilma ang mga bisita sa Iloilo, espesyal ini bangod nga halin pa ini sa Mexico kag makabig nga sagrado kag second-class relic. Ini nga pagbisita nagamarka sang importante nga okasyon antes ang ika-500 nga anibersaryo sang Marian Apparitions o kunang 2031 Jubilee. Matabo ang pagbisita kasunod sang partnership sang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o kun CBCP kag sang Mexican Bishops' Conference. Ini nga kolaborasyon ginalauman nga makapabakod sang national celebrations sang Feast of Our Lady of Guadalupe nga ginaselebrar sa kada Desyembre 12. Kita bilang mga Pilipino, balaan man naton nga kita, we are a Marian country, di ba? Ang aton nga patron is ang aton mahal nga Iloy. Kag actually, in history, sang July 16, 1935, gindeklarar ni Pope Pius XI nga ang mahal nga Birhen sang Guadalupe amo ang celestial patron sang aton nga pungsod sang Pilipinas. So amo ina nga importante ini sa aton mga Pilipino kay kita Marian. We are a Marian country. Kay ginaano naton no, ginapa dunggan ginaton kag dako nga parte sang aton kabuhi ang aton mahal nga Iloy. Ka-bombo mahimo ninyo ma-check ang naka-pin post sa official Facebook page sang Bombo Radio Iloilo nga Bombo Radio Iloilo. Dira nakabutang ang schedule sang official visit ni Our Lady of Guadalupe diri sa Iloilo.